Mahimo na makabalik sa operasyon ng commercial fishers sa conservation area sa Visayan Sea matapos nga ginlift ang 3 ka bulan nga fishing ban. Sunod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, natapos kahapon Pebrero 15 ang closed fishing season para sa sardines, mackerel kag herring. Ginumpisahan ang pagdumili sa pagpangisda sa among mga species sa Nobyembre 15, 2025. Sa interview sa BFAR Radio kay BFAR Regional Director Remy Apari, iagin pahayag nga tinutuyo sa nasambit nga fishing ban nga mahatagan sang tion ang mga isda nga makapadamo sang populasyon. Agod mas mag-umuad pa ang produksyon sang isda sa rehiyon kag mas suportahan ang food security. Hugot man nga nagpahanumdom ang ahensya sa mga lokal nga manugpangisda nga likawan gid ang illegal fishing agod hindi kahalit sa kadagatan. Naibaluan nga masobra sa 100,000 nga mga manugpangisda ang nagasalig sa Visayan Sea nga isa sa pinakadako nga fishing ground diri sa Pilipinas. Helping managing these resources provide us with the food security, of course directly para sa fisher folk and to the coastal community and to the public in general. We don't want na these species, the sardines, herring, and mackerels, mag-extinct. So managing the three is protecting the young ones to grow into bigger sizes. We'll answer already the problem on food security, fish sufficiency, and even nutrition, which is the source of protein para sa tao.